Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 19 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson nag-turn over sang hybrid nga bini sa Gumay kag Abono sa siyudad sang Himamaylan. PhilHealth nagpasiguro nga ila i-release ang RM sa mga hospital sa Rion Sais, lakip na sa Bacolod, suno kay Congressman Greg Gasataya. Isa sa dua kakatapos ang kapulisan sa Nukpo naka-recover na sa COVID-19. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Wala makatambong sa Senate hearing ang gin-appoint bilang officer in charge sang PhilHealth nga si Top Executive Officer Arnel de Jesus bangod sa problema sa ikaayong lawas. Sa hearing, ginpahayag ni PhilHealth Chairman of the Board, kag Health Secretary Francisco Duque III, nga ang board nag-appoint sang OIC nagligad nga simana agod magadumala sa ahensya matapos nag-medical leave ang presidente kag Chief Executive Officer nga si Ricardo Morales. Suno kay Duque, ang appointment ni De Jesus magalawig sang duha ka semana kag nag-umpisa sa tong Agosto 17 Lunes. Madumduman pareho nga wala magtambong sanday De Jesus kag Morales sa hearing sang Kamara angot sa korupsyon kag anomalya sa PhilHealth bangod sa isyo sang ikaayong lawas. Maayo man yan, no? Ang may mga kwarta, mga matag-as nga opisyal sa gobyerno, kung daw medyo may isyo kontra sa ila, labi na gid kon irregularidad, labi na gid kon korupsyon, simple lang ang lubad. Malain ang pamatyag na hospital, kag iban pa. Amo ni, tandaan nyo gid, basta opisyal gan isang gobyerno nga may isyo korupsyon, hinali nagamasakit, hinali nagaka-hospital. Pwerte, no? Mayos la iya kay pwede gilayon na makapahospital. Pwede gilayon makapahuway sa ospital. Ngay di magatubang sining mga aligasyon, korupsyon sa ahensya sa PhilHealth. Kung imol ka, disgrasya kagid. Kung hindi ka magtambong, pusasan ikaw. Wala ka man ibalibad nga
mapahospital kay wala ka man inugbayad. Amo na ang dako nga problema sa aton sosyudad. Amo na itawag nga double standard. Daw lain niya ang hustisya sa manggaran kag imol. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning anay sa aton mga plantador, kamusta? Sa panahon karon sang pandemya, krisis global nga nagakatabo sa aton pungsod, masyado kabudlay sa pagpangabuhi, labi na kung pigado ang patubas sang mga plantador. Isa sa makabulig amo ang Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning. Dakpanwa sang Bacolod, Subuman, probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Nagatulot-taliti sa tion sang kahaponanon, mabulubugnaw ang kagabihon. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang kaimtangan sa syudad sang Bacolod? Kamusta na ang mga hospital, mga merkado naton dire sa Bacolod? Ang patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa Bacolod. Idulong sa aton ang nagapanguna nga mga impormasyon. Ang ilas din nakita nga kaimtangan sang syudad sa Bacolod pagkatapos ang korpyo 53 minutos na ang nakaliga. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Masyado pa katawhay sang dalanon sa syudad sang Bacolod. 53 minutes after sang pagkuan curfew action Fred. Diya ang mga curfew violators ang matambat na pauli. Direkta naman Action Fred. Kaya yung iban galing yung mga curfew violators, may mga obra pa galing. Hindi maligawan Action Fred ang pagpasaway. Kabalo sila nga alas 8 pa lang may curfew na. Subong action na Fred, amat-amat sila pa uli. Sa station number 4, pila ka mga curfew violators. Kay unsi sa station number 4, ang naka-violar sa curfew, 8 diri of legal age.
may ara man minor action Fred, apat ka bilog o apat ka mga minors. Nagaamat-amat naman pauli sa ilatag sa ka mga panlimalay after nga nagtinir sa pila ka oras sa police station number 4. Ang sitwasyon sa dalanon sa sininga kaagahon, ang kalabanan nga makitantas dalan action Fred nga kumbaga kagkung lantawon ta kada kaagahon ng hari isang kalsada, hindi ang mga jeep mo, yung mga tricycles nga naga-parking sa kilid sang dalan. May ara tricycles nga naga-parking sa may bangga patio sa dalan sang Burgos, may ara man sa dalan sang dalan sa Lacson nga nagabiyahe. Ang estilo pa ni action Fred daw sobra pa sa jeep pala. Kunti ang pass lane ara sa inner lane, ang slow lane ara sa kilid sang dalan. Subong ya ang mga tricycle drivers makitaan gidya sa tunga sa inner lane, hinay padalagan nila kagapagita man pasahero. The same sa mga taxi sa karon, gapangita gahulat man pasahero yara sa kilid sang mga dalanon, partikular sa may regional hospital, may ara man taxi drivers nga nagahulat man ara man sa mga hotel balaksyon Fred kagang iban ara sa kilid sang gasolinahan nagahulat sang mga pasahero sa piyak sini. Alas 4 sini nga kagahon nag-umpisa man ang pagbiyahe sang mga ili. Of course, sa mga taxi and jeepney drivers nagaamat-amat naman biyahe action Fred, no? And kapihan, of course, bukas na, no? Para sa aton sining mga kauturan, naglabay kay dakagina sa area sa Barangay Villamonte, bukas na, pero way pa customer sa sining aga sa piyak sining halos pila ng minuto, alas 5 na. Alas 5 sang una action Fred, damo na pangapi mo sa may kapihan, especially sa may dalan sa may Villamonte area. Way naman sa karon. Sa nagapabangkot man aksyon Fred, kumbala nag-ooperate pa ang APM, of course, nalabihan sang patrol sa area sa may dalan sang Hilado action Fred, nag-aamat-amat ang mga pamikapo ang mga truck de basura o truck sang basura sa pagka-pick up sang mga basura skilid sang dalan. Ari na action Fred, presyo sa merkado, hinlabay kita kung gina sa Burgos, sumangkot sila, basin kung bukas na, ari action Fred. Ang presyo sa Bangros, actually gagmay ni siya kaglasi sa Bangros, ang ginamba nila action Fred nga damsa, damo isa, 140 ang action Fred, mga tagwalo, kabilog, siyam kabilog ang isa ka kilo, 140 ang presyo sang Bangros. Bangros nga wala pa buot. Way pa buot. Ang maning Bangros nga way pa buot action Fred. Ang may buot siya, 190 to 200 pesos per kilo. Kung siya, ng duha isa, may araman lima kabilog sa duha ka kilo, and duha ka bilog sa isa ka kilo. Amo ni ang Bangros, kay dagkon ni siya. Ang Matan, subong 170 pesos per kilo. Ang Bulawya, 180 pesos per kilo. Of course, kapabili sa gihapon ka 140 pesos per kilo. Ang Lubo-Lubo, while ang Tilapia, the same siya sa 160 pesos per kilo. Si Karaho, medyo naglubo, nagligad to 150, subong ya 140 ang kilo sang Karaho. So, production Fred, no? Muli ang obserbasyon kag presyo sa merkado nga nalabihan sang patrol sini nga aga. Ang presyo sa merkado ang ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Station sa imo lawas. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa
Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Medyo ipit-ipit gid ang PhilHealth subong, ang Philippine Health Insurance Corporation, suno sa whistleblower, siling niya ang mga opisyal balada, garilis ang cash advance para sa coronavirus pagi sa interim reimbursement mechanism, bisan pa ang hospital wala nagakinanglan. Siling niya ang mga opisyal da bala para lang maka-income sila. Nya ila na pungkuan sugilanunon ang mga pribado nga ospital pagkatapos tagaan kwarta bisan hindi kinanglan. Ang importante may parte sila. Akalain porting operation sa sulod sang PhilHealth nya porte ba? Hindi kinanglan, tagaan. Ang nagakinanglan, hindi matagaan. Porte no, ang arangkada ni Atty. Torson Montesquet na disgrasya gid ang pila ka mga opisyal sang PhilHealth. Nagapinagusto sila, gusar sa kwarta sang gobyerno. Kwarta ni Juan de la Cruz, kwarta naton. Buwis sang tao, bao ga pinagusto sila sang halagan it kung matuod ining mga aligasyon nga porte ang korupsyon sa sulod sang ahensya. Ang nagaarangka mga mataas nga opisyal sang PhilHealth. Wala kita gasiling ang tanan nga mga empleyado da nagahimo sini. Ang rank and file siguro wala kay balo kung ano nagakatabo, ano ginahimo sa ilang mga opisyal sa PhilHealth. Tamak mo nga bilyon ang isyong korupsyon sa sulod sa among ahensya. Ba, kinabudlaya ni Juan de la Cruz, ginakuot nyo lang, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dugangan ta ang mga balita kag mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Sanon inyong
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Oy, kapi-kapi kamuanay da Dr. Alfred
16 na morning sa aton mga mangunguma sa panahon sang pandemic. May krisis global, kabudlay sang aton sini pagsinalayo. Labi na kung wala ka sinuptan, labi na kung ang mga mangunguma maka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Anong imuon ninyo? Isa sa makabulig sa inyo amo ang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Ining padayon ba lang istrikto, korpyo, kag iban pa. Uy, wala ta kabalo. May mga report kita nga nabaton. May mga mensahe diri sa aton nga ang pila ka mga kauturan naton padayon nga nagapabulang kuno sa pila ka mga kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod. Tuod na, may mga nagkaladakpan na gani, no? Nga nagabulang. Bangod kay istrikto ang pagpatuman sa mga protokol laban ang mga illegal gambling nagatuhaw kuno sa mga kabalayan ti alang-alang mo na sudlon nga malagyong da, gapulusoy da, iban ti matag-as ang mga pader. Ang rason nila, wala sila sang kalingawan. Ang kinaandan nga gawi bala ining madyong, ining pusoy, ining pabulang nagapadayon. Amo ina ang report sa ato tigaling alang-alang mo na sudlon ang pribado nga mga puluyan da nga nagamaladyong da, gapulusoy da, nga matag-as ang mga pader. Ang ihimplo sa mga bulang kuno, may mga proteksyon. Ano ka matuod sini? Sinong nagahatag proteksyon sa pabulang? Natural nga pagdako po di kapulisan. Di may mga report. Kahapon may pila ka mga mensahe nga ginpadala sa aton nga may mga proteksyon racket kuno nga nagakatabo dire sa syudad sa Bacolod. Di wala kita hinalungong sini. Ang dapat pamangkuton ta sini ang katapo sa aton kapulisan. Ang mga responsable sa nagapang-raid sining mga bulang ni. Kay padayon kuno ang pagpabulang, ang iban gina-raid kung daw medyo hindi mabakod ang ila sini proteksyon. Pero sa mas mabakod nga mga proteksyon, padayon kuno nga nagabulang sa pipila ka mga barangay dire sa syudad sa Bacolod nga ginapabulag-bulagan man lang sang aton kapulisan. Tuod ni aber pamangkuton ta ang pila naton ka mga kapulisan itugyantay ni sa aton sini mga reporter sa kapulisan sa pagpabangkot kung matuod, ano ka matuod nga padayon na nagatuluhaw ang mga illegal gambling diri sa syudad sa Bacolod, labi na gid ang illegal nga pagpabulang. Gali man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan Sa 5:25. This time check is brought to you by Kung nagakabalaka ka nga may mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, katulad sang goiter,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kita, dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayan ay Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 642 kita, ang jackpot 38 milyones 9,524. Resulta in any order 4, 33, 3, 11, 38, 28. Resulta sang 642 4, 33, 3, 11, 38, 28. Sa ilo kita 649 ang jackpot 40 milyones 436,931. Resulta in any order 18, 9, 3, 4, 30, 44. Resulta sang 649, 18, 9, 3, 4, 30, 44. 658 kita, dako ng jackpot, 310 milyones, 754,880. Resulta in any order, 8, 41, 50, 18, 34, 9. Resulta sang 658, 8, 41, 50, 18, 34, kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, diri kita. Gobernador Lacson nag-turnover sang hybrid nga bini sang humay kag abono sa siyudad sang Himamaylan. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. 997 ka sako sang hybrid nga binhi sang humay, kaga 2,991 naman ka sako sang urea nga abono ang gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga farmer beneficiaries sa surad sang Himamaylan. Ang pag-turnover ginpatigayon sa compound sang Provincial Capitol Building kabahin sa Rice Resiliency Project sang Department of Agriculture Region 6. Yaraman ang presensya sang mga opisyal sang 5th District sa pagpanguna sang alkalde, vice-alkalde sang Himamaylan, kag chairman sang Committee on Agriculture and Food nga si Board Member Andrew Montelibano. Nabaluan nga ang Rice Resiliency Project ang napaidaluman sa Agri for Peace Program sang DA nga nagatuyo agad nga mapaayo ang local rice production sang mga mangunguma sa probinsya kag mapasiguro ang food availability, accessibility kag affordability. Sa idalom sang sari nga proyekto ang Negros Occidental ang may total allocation nga 21,364 bags sang hybrid rice seeds kag 64,092 ka mga bags sang urea fertilizer. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Garagay! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, isa sa duwa ka pulis sa Nokpo naka-recover na sa COVID-19. May report si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na friend, naka-recover na ang isa sa duha ka miyembro sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo nga nag-positibo sining COVID-19. Sa pagpalayag ni Nokpo Director Police Colonel Romy Palge, wala ato madugangan ang duha aksyon na friend sa diin ginkalipay sini Materion bangod nga mas naghalong pagid sila batok sin nasabit nga kagaw. Ginpatumang ginila action friend ang hugot nga health protocol binagid sa mga kapulisan nga gindeploy sa mga lugar nga may ara-iya sa kaso sa COVID-19 kaangay sa mga hotel nga dira nagatulog ini mga OFWs action na friend. Dalawa po at naka-recover na po yung isa. Yung isa po on the way to recovery. Nagalaom si Palgi ka nagapangamoy oged nga tubtob nga madula ining si COVID-19 hindi na madungagan pa ang kapulisan sa probinsya nga nagpositibo sa amo nga kagaw. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka. Standard time, las 5:52 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, nagnubo. 33 na gid lamang ang mga curfew violators kagabing priso o gin-detain temporaryo sa police stations, no, from 1 to 10. Now, sa police station number 8, Action Fred, arestado ining 4 ka mga kalalakinan matapos nga ginkawatan ang isa ka balay nga nagaserbi man nga baligyaan man sa area sa Purok 3 Magsungay, Barangay Singkang Airport.
sa reklamo sang tag-iya o kung tag-reklamo nga si Glenn Rose Ibon nagapuyo sa amuman nga lugar na discoveryan sini nga persa nga ginguba ang padlak sang ila sini nga gate kagagin sulod sang kawatan ang iya sini nga baligyaan di nakuha diri ang more or less mga 40,000 ka pesos nga silbing kwarta kaginapatihan ka sa koleksyon. Sa follow-up operation sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 8 nakilala ining mga suspect kag digayon nga dakpan. Sanday Gabriel Decker, 18 anyos, Joel Adasan, 18, Carlo Hilado, 22 anyos, kag Sigfredo Perez, 29 anyos, na-recover sa mga suspect ang kwarta pero hindi na 40,000 kundi 10,800 na gid lamang kag 7 kakahasang sigarilyo. Ang mga suspect ang detained karon sa Police Station number 8. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang may TC ang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampingan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan ano nga kaintangan Responsable
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasais, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.